Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:54. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga, Pilipinas! Good morning! Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw. Sang Miyerkules, ika-anom nga adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon sa kanginan? Halos busy pa ang halos karabanan nga nakagwa sa ilatag sa kamapuluyan. Ang iban sining yara lang sa gihapon sa ila sining puluyan naka-home quarantine. Siling sa ngaton siling nga mga kaaksyon. Lapit na lang
mayara na siyam na lang kadlaw ang nabilin kag ginapabot sang tanan nga basi amat-amat na gidman nga magabalik sa normal pagkatapos sang ECQ until May 15 mga kaaksyon. Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan sa mga banwa kag syudad diri sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental kag Oriental Sideman. Isa man ka masubong balita to sa Dumaguete City kay kagabi sa man ka broadcaster sang isa ka FM stations ang ginlutang samtang nagapauli gikan sa programa niya. Sus, amo na ning COVID-19 way ginpaiway kag tani gin sus na nung utok sang mga suspect ni man. Di pa dayon pa karon ang investigation sang mga kapulisan ilabi na sa Dumaguete angot sa sining pagpatay sa isa ka broadcaster. Kag kalakipan mga kaaksyon aton hibaloon karon dugay-dugaya. Upod ang report sa aton sining mga action reporters, mga balita gikan diri sa syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ang atiway pagidman sang mihura kag mihoy matapos nga nagpagwa ang presidential spokesperson nga si Attorney Harry Roque nga si Presidente Duterte hindi na magpasilabot sa anuman sining gumuntang kanabo sa ABS-CBN nga may kangtanan sa pagsira temporaryo. Siling sang amigo ko. Ti ginhatagan kung tani sang ligwa ang ABS nga bisan paano muning pandemic sang COVID-19 nga puwerte subong amo pa ni ang sus nagahatag lang sang informasyon man ang ABS-CBN pero tinanong natabo. So, hindi magkalas nanto. Siniti karon ang presidente nga panghinaos niya bahala ng Kongreso sa pag-atipan sining problema sang EBS. Ay, puwerte no? Ginalantaw sa halos kalabanan nga ini isa man kapag tapak sang kinamatarong sa mga mamalidha. Huwag man lang ginatagan isang ligwa nga bisan paano muning sitwasyon subong dapat ginhatagan sang tinion ina kag ang Kongreso nagpabaya man sa obligasyon. Ang Speaker of the House nga si Alan Peter Cayetano ay man kaikno kung anong mahambal niya sa sining sitwasyon. Ay ho, tinudloan na isla subong. Pinakabinbin kag nag-sign off ang EBS kagabi pagkatapos ang ila sining newscast. Ditubtob sining mga inuras. Way pagid sang mihoy kag mihay kung nanano ang madangatan sang ABS-CBN. Sige sa karon nga adlaw mga kaaksyon, hibaloon tang palibot sang probinsya sang Negros Occidental, syudad sang Bacolod dangot sa COVID-19. Kamusta nang pag-monitor kabayonta nga magapabilin? Ilan na ni kadlaw nga zero kita? May mga suspected, pero ti suspected lang naman na. Kabayonta nga hindi na magmarka pa sa COVID-19 nga listahan ang ining mga lugar diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Damo pa actually ginapabot nga mangin resulta mo. Amo nang hindi pa kita makapihogid kun bala ara kita sa amuman gyapon nga numero 2 Siyamblani ang syudad sa Bacolod plus ang apat nga additional sa sa Negros Occidental kabayunta nga hasta na lang dira ang numero sang COVID-19 patient or sa ginamonitor nga mga laboratory nga ginpatigayon sa sining iban pa nga mga POIs kag POMs diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental.
Pero way nagasaliga. Apisar nga until May 15 ang probinsya sang Negros Occidental naka-GCQ, ang syudad sa Bacolod naka-ECQ, ang Oriental side naka-GCQ pero may biyahe na ang mga buses, tricycle, kagiban pa nga mga transportasyon dito sa Oriental side. Nami nagidman tani balik sa mga trabaho kag negosyo ang aton sini nga mga kaaksyon, no? Pero ti amo na sa gyapon ang ginahambal ta nga wala man sa gyapon sang madangat nga kaayuhan ni kon maglalaptab la ang ining virus. Dapat masiruin na. Amuning pangamuyuan ta sang lubos mga kaaksyon nga bisan paano malampuwasan ta ining COVID-19 mga kaaksyon, no? Sige, of the night kita sa sining udto diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Ako naman ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa mga kaaksyon tadara baya Facebook Live, tutok lang diri sa pagpangalagad sa Aksyon no Radyo Bacolod sa aton sining Aksyon no Radyo Facebook Live. Kay mabatian dira nga aton sining mga programa, kag ipadala lang dira mga mensahe ninyo, mga greetings kag kun ano man da nga mga dapat ninyo ipabutyag, basta okay lang basahon tana karon dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagad. Kag sa aton sini nga website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph gina-acknowledge na namon kamo sa mga kaaksyon ta dira nga naga-monitor. Padala lang mensahe kung di gani i-like ang aton sini nga program pagi sa aton sini nga Facebook Live. Kaya tagan tana karon dugay-dugay sang igtalupangod Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. COVID-19 testing laboratory sa Silay City tinguaan nga maka-operate sa tion sang GCQ implementation. Amuning nami tani no. Ambot ko na plastar na dira sa Silay pero ang bulutangan sang mga facilities ara na dira sa Silay Hospital nga amo ning gina-target nga COVID-19 testing laboratory mo. Mas mayo kung nagplastar na kagang machine among ginapabot na lang, no? Plus ang iban pang mga balita gikan sa Negros Occidental. Hibaloon ta karon dugay-dugay upod kay Aksyon Marlon Hinovia. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Bacolod ipatuman sa gyapon ang 14 days nga mandatory quarantine. Apisar nga ang gobyerno nasyonal ang nagsuwestyon sang home quarantine sa mga OFWs nga negatibo sa RT-PCR test. Kagiban pang mga balita sa Bacolod City Government Center, ibaloon tana karon sa upod kay Aksyon Dale Salazar. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Bacolod City Mobile Group o kon MPG may 32 ka mga nadakpan nga pasaway sa dalan nga mga tricycle kag motorcycle driver. What about yung mga private nga mga salakyan Kay perti kadamo kay nasa nga agasang mga salakyan, no? Amuning pinaka kuantanan mapiot nga kahimtangan kay bisan paano mong ginalikawan mo na gani ang hasta malang ni 15 hindi gid ka pa iway abi man. Ang mga tricycle kag tricycle ti hapos lang dakpon pero ang mga pribadong salakyan niya daw okay man lang. So samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office kay nasa ngagang Criminal Investigation and Detection Group diri sa siyudad sang Bacolod
nagpatigayo na sa pag-umpisa na. Actually, may 3 pa nila na bato ng memorandum gikan sa kay DILG Secretary Anyo nga silang mag-conduct sang nagakaigong investigation angot sa reklamo sang tagaay sang SAPNI. Alam niyo, karon ang CIDG sa probinsya sang Negros Occidental maga-investigar man angot sa isyu sang SAP. Sus, DILG gali kag NBI ang gintap sa ngaton sining DILG sa pagpatigayon sang investigation. O sa sinuman nga may mga reklamo to sa pagtagtagan na isang sapoy di na kamo kadalagan sa NBI o kung sa CIDG diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Diri sa Bacolod, sa CIDG nga uyat, subong may 2 ka barangay na sa Bacolod. 2 ka barangay nga under investigation na nila, subong, ay, pwede dalagko pa nga mga barangay niho. Sigurado ko hindi numbered barangays niya, ang uyat sang CIDG subong, mga name barangays. Di kung sino ni sila, bala nakamuda. Pero ibuyag-yag tayo ini, in due time, mga kaaksyon. Pero ara na sila kamot, pasiplatan lang kay na ni Akson Alvin Graba. Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Akson Artay Hopon. NTC wala sang palabra di honor angot sa desisyon sinibatok sa ABS-CBN nga problema sa unemployment mas pa nga nagtaas no sa labor leader sang probinsya. Samtang balita sa patrol, problema sang taga-syudad sang Talisay hibaloon tana karon plus ang sitwasyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, ilaragway ina karon dugay-dugay sa ngaton sining patrol. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, franchise bill sang ABS-CBN hindi masertipikahan nga urgent ni Presidente Duterte. Ati mahulat gid ni sa tabtaban nga wala gid katapusan kung saan ni ma-operate ning EBS ni liwat mga kaaksyon, no? Samtang health workers sa pungsod nga nagpositibo sa COVID-19 nagsaka na sa 1,819. Kag maki-update ta karon mga kaaksyon sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag bugos nga kalibutan. Pila nang nagdangat as of this broadcast time, pila nang na-confirm nga may COVID-19. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:11 na nga oras 11:11 na mga kaaksyon sa way pa magka-plastar sang palanyagahon pag matamat na, no? Kung may palanyagahon kun waay pag-memorize lang, no? Ayo, muning kabudlay sang sitwasyon kay subong at tiyempo kadamo sang nagasulabang sulok-sulok bangod man sang gutom mga kaaksyon. Instead nga makapanyaga pang iban way nagapanyaga karikta na panyapon. Sus, grabe, no? Sige, sa dili lamang madugay, hibaloon ta mga kaaksyon na mga reports na sa aton sining mga action reporters. Daligid lang ha, kay mahatag tanay pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay, diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sa bisan anong kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalap na malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo
Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Doris, good morning. Yes, Action Rex, good morning. Kag sa aton man nga mga balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Hindi ma-sertipikahan bilang urgent bill ni Presidente Rodrigo Duterte ang franchise sang ABS-CBN o kon franchise bill sang ABS-CBN nga sa karon nagapabilin pa sa Kongreso. Suno ka Presidential Spokesman Harry Roque, inibangod pribado nga interes ang hambalanon na hanungod sa prangkisa. Gininsister man ni Roque nga yara sa kamot sa nga Kongreso ang pagdesisyon kung mag-renew o kung ma-renew ang prangkisa sa nga ABS-CBN. Sunod pa rin kay Roque nga isa man kabulan ang sesyon sa Kongreso kag kung porsigido ang mga mamalidha masarangan sa maini nga makapasar sang layi agud matagan sa nga prangkisa nga mga estasyon. Naibaluan sa atong Lunes, Mayo 4, 2020, nagbalik sesyon ang Kongreso. Samtang ginkwestiyon naman ni Vice Presidente Leni Robredo ang mando sa gobyerno nga ipasira ang ABS-CBN matapos wala ma-renew ang prangkisa sa Mayo 4 samtang porsigido naman nga buksan ang operasyon sang Philippine Offshore Gaming Operations o kon POGO diri sa Pilipinas. Suno kay Robredo, hindi mapanginwala nga mas may pulos ang operasyon sang ABS-CBN nga dako ang nabulig sa paghatag sang ayuda sa mga napektuhan sa COVID-19 ining coronavirus disease sang mga sa pogos nga nangina target lamang sa mga police raids bangod sa illegal nga aktibidad. Ina sila Action Doors do taw-taw sa nguk-nguk man na sila sang waay na ginaksyonan nga ipauntat sang intisi way man na sila naguluwa tanan. Gani man nagkuluob man na sila. Anay ginpagwa na damo na sila statement subong nga tani ang EBS ginkwan ginpabalik ginpasigil ang broadcast sadto nga way na ginatipana. Gani man, correct. Sino to gani? Si Vice President Dorel? Vice President Leni Robredo. Leni Robredo. Ikot na sila karon naglain na. Suno kaya Robredo, Reaction Rex, nga importante ang serbisyo sang ABS-CBN, labi na subong nga may ginapangatubang nga krisis sa virus ang Pilipinas. Ti dugang pa niya, dako ini nga kawadon ang pagsira sang ABS-CBN, bangod na dulaan sang kayganan ang pumuluyong Pilipinon, nga may baluan ang insakto nga impormasyon kag mga balita kag magluwas pa Reaction Rex damo-damo sa mga empleyado ang apektado sining pagsira subong sa nga ABS-CBN. Samtang sa iba naman nga balita national. Ang ENC, why na yan? Action Rex, sila gyapon kay why na nadala sa franchise. So, operational sila gyapon. Operational na sila. ENC kag ano ni? ANC man Action Rex. ENC lang na yan? Amo lang gid. Pero ang ibandira, mga radio stations wala nila, wala gid tanan. Exactly 7:52 kagabi gid sila Action Rex, nag-off air gid sila Action Rex. Gani, no? Yes. Diri sa Bacolod, wala man. EBS-CBN, way man, no? Wala. Kay tanan gid mong bilog nga Pilipinas. ANC lang gid subo ang nagapabilin Action Rex. Kaya mo na biyang ilang Di ko magsaylo, abid ang mga tao sa ENC. At Dahil kay gutok naman sila da magsaylo sila. Kay kadamon man na da. nakabudlay pa igo ng programa Action gani Rex. man. Correct. Sige. Sa ibang pagid nga balita nasyonal na dugangan pa ang kadamuon sa mga healthcare workers diri sa Pilipinas nga nagpositibo sa COVID-19. Sa virtual presser ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere nga tubtob Mayo 4 naglambot na sa 1,819 ang medical workers nga ginigo sang makalalaton nga balatian. Sa amo nga kadamuon, 1,435 ang aktibo nga kaso sang balatian sa diin 440 ang asymptomatic o kung wala sang sintomas, 986 ang mild, kag siyam naman ang may severe case sang COVID-19. Ang yari sa karon ang kadamuon sa mga COVID-19 cases sa mga health workers. Sa mga physician o kung na doktor, o kung 590 ka mga kaso o kung 590 cases, kag 25 diri ang mga nagkalamatay. Sa mga nurses naman, 685 cases, kag 7 ang nagkalamatay. Sa nursing assistant naman, 107 ang mga kaso,
Sa medical technologists, 10 ka mga kaso. Sa mga radiologic technologists, 34 ang kaso. Respiratory therapist, 20 ka mga kaso. Midwife, 21 ka mga kaso. Pharmacist, 15 ka mga kaso. Kagiban pa nga mga healthcare workers, 237 ka mga kaso. 350 naman ang healthcare workers nga naka-recover, samtang 34 ang nagkalamatay bangod sa COVID-19 pandemic. Samtang isa naman naka-good news kaya ginpahayag subong sang Department of Health Action Rex nga 43 ka mga probinsya diri sa Pilipinas ang wala naka-record sang panibag-o nga kaso sang COVID-19. Sa Bote virtual Mayo na, pila to? 43 action rex ka 43? probinsya. Sa sulod, inisuro kaya Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala sa nga bag-o nga makaso sang COVID-19 sa 43 ka probinsya sa nakaligad nga duha ka semana. So sa kabay pa nga magtuloy-tuloy na Oo, action kabay rex. pa nga magpadayo na, no? Kay amo man lang ginapaabot naton gid mo nga dapat masiruin na ning mga COVID-19 although nga may mga pending pa nga mga resultang ginapaabot pero mas manami nga wala sang nagasulod, wala sang mga palatandaan lang nga may mga ara, mga Correct. suspected lang nati amo lang nagyapon. Oo, action rex. So kabay pa tani, wala na no? Oo, Para dapat gid. kaysa Kagang- May 15 daan matapos na ning Ang i-secure ginapangamuyo ko gani action dorel nga madasig lang ning COVID-19 testing laboratory lang magabot diri sa Negros Occidental. nga may ara kita sa aton. Oo, parang dasig kay kung dito pa sa Iloilo. Padala pa no, biyahe pa action rex. Gahi pa tapos kung sano pa tumatatapan man sa pagkadamo patuya sang nagasululod man nga daan tunga daw hindi magklamo to. Ang Western Visayas daw pila to gani kapon do anom. 8 ang Walo? naduga action rex. Kaya mako mo From na. 70 to 80 na subong. 5 sa Iloilo. Maybe 5 sa Oo, Iloilo. daw 5 daw isa to sa Antique, Aklan. Sus. Sige. Update lang ko action rex sa bugos nga record sa kalibutan sini nga COVID-19. Sa karon ang infected nga mga tao naglambot na sa 3,727,802. Ang mga nagkalamatay naman naglambot na sa 258,338 kag ang naka-recover 1,242,347. Diri sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon, ang cases diri 9,684, ang mga nagkalamatay 637 kag ang mga naka-recover naglambot na sa 1,408. Sa Negros Occidental, nagapabilin sa 4, sa Bacolod, nagapabilin man sa Siam, kag sa Western Visayas, 80 na sa karang kaso, amo to ang kagapon, 8 ang nadugang Action Rex. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, las 11:27 ng aton oras. Sa mga ka-aksyon tadanggal mga listeners, bago lang magkabukas ang ila sining mga monitoring set kag bago lang naka-online via Facebook Live pag ro matamat na timo-timo sa may mga tilimuon sa waya base ko nagapangita pa o kung nagasunad pa karon dugay-dugay. Pamati lang anay sa mga balitaan ta diri sa Action Radio Bacolod. Daligid lang kay si Action na Alvin Graba yara sa area sang syudad sang Talisay. Ini may kangtanan sa reklamo man nga ginpadangat, no? Hibaloon tabi plus ang observation sa nalabayan sa aton sining patrol gikan sa kay Action Alvin Graba. Hibaloon tana sa diligid lamang madugay diri sa pagpangalagad sa Action BBB. Yari si Action Alvin Graba, hibaloon ta. Action Alvin. Aksyon!
aksyon Rex ang patrol ari dire sa area sang Burgos sa Hilado nga dalan sa ECQ check-up point damo sa lakyan subong aksyon Rex no. Intro mo to bala kagina tuod gito tub subong damo sa Damo mga gyapon sa lakyan? Damo gyapon aksyon Rex nga mga salakyan. Hindi na niya transaksyon sa bangko, hindi na ni transaksyon sa kunano pa da. Alin pa sang Monday ning porte kadamo sang salakyan. Gani man halin pa ni sang Lunes and in Ano fact nga? ang dalan sang Lacson Action Rex tamo man mga salakyan even pakadto wala sa may east portion sang dalan sang Burgos kunti ang Burgos Action Rex ay apat ka mga check up points mo. Oo. Ang area sang Granada sa may Bangga Escala. Subong man may ara naman bago dara naman sa area sang Helbitsa. Selbitsa may ara man da sa unahan sang east. Sa unahan sang East Action Rex sa may dalan sa may Burgos Extension? Silvitsya o Burgos Extension kag subong man diri sa area sang Hilado. Ang sa lakyan diri Action Rex ti amok damo mo kagina pa man ni sila silinggo daw hindi maubusan sa lakyan Gani ng kay Pakulo na pa na daw. sang aga da paglabay ko na da sa area sang Burgos Silado sa pagdamo na da sang salakyan ng mga kaksyon ta dira nga mga frontliners hindi man kapahuway. Kapahuway nakitang ko gani kagina si Police Lieutenant Desierto. Ang nakitaan ko kagina daw Desierto gid man makapang daw ihilang sining pahuway ni kay kadamo Action Rex bisan ang mga kapulisan na mismo ang nagamaniyar hindi gyapon kaarapal sa sining ginatawag nga Di nang live mo, di na napangita o ding live mo, do wala man di. live ko subong. Live ka subong sa diin ka nag-live, si kung sa, kuwan ka na, sa CNN ka na, kung sa off-air. Nag-live ko subong lantawa liwat. Di, why na pangitan ni Sir Elry gani di oh. Oo, arin ako di damo na ko viewer. Damo ka na viewers Yes, na? Action Naingid Rex. man ko naka piloka ka no? Amo. Oh, sige. Ang sitwasyon sa Action Rex nga sa nasiring na hindi lang mga katapo sa kapulisan nagabulig man ang Bacolod Traffic Authority Office sa Conbitaw mo nang nagabantay man sa kwan kay may bakasulod ka sa area sang Hilado pero sa area sang Hilado Action Rex pakadto dire sa may Burgos sa public market hindi ka na kasulod rekta na dito nga guwa mo sa may dalan sang Rizal o kung BBB kay sarado na Action Rex ang dalan sang Baligin one way na nila? Gin one way na nila kag hindi ka na gidya kasulod both sides sa Hindi may ka magkagwa to? hindi ka na makagwa dito Action Rex at Di sa kalong manidahan kapon makagwa ka pa na to sa may dalan. pakadto sa Rizal Oo, do, ano na daganing area? o kay sarado na gimbutangan nila sa baral. Aging butangan baral? O, ginbutangan na subong para pasilong tanay kado kaidit. Hindi pagpakuaning ni mga kwanta nga guya kay basi kung mapaso. Amo. Masyado kainitin pagka-arit Damo guli sa lakyan, no? Do, normal lang O, wala lang isikyong bakulod, amo gari Action Rex mo ng mga pamangkot nga daw wala lang ECQ ang siyudad sa Bacolod. Siling ni Maverick Saint, siling niya kay ang Bacolod, gateway sang North kag South Negros. Amo na ang diferensya sang ECQ City kag GCQ sa probinsya. No other choice gid kundi Why Bacolod. gid? Oo, kay amo na Action Rex kung pamangkot di kung ang ginabaton sa Bacolod bala may transaction sa bangko. O kung Ti ang iba na guro galabay lang na daya. Isa pa ni Action Rex kay kagina sus hindi amak sa pagkadamo man pagkalapad man sang lawig ba sa lakyan dito sa area sa may Hilbitsa. That is why siling ko lang taon taman ang area sang ang area naman sang Burgos Silado. Still Why gid ni tupa nga kumagamuning nga sitwasyon. Mas maayo nga ginupod na lang ning syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung naka GCQ ang Negros, dapat GCQ man ang syudad. Isa pa na Action Rex. Kayo lang tawa bala ho? Sus Mario ni sigarapon nga mga salakyan is pagkadamo. Ang kung may salakyan na kung pakadto ikaw o kung may salakyan ka pag going east. Kapon medyo gani sang hapon. Oo. Kapon sang hapon sa Lupwest East, sa east blang traffic light da, sa may Lupwest da dampe, ga function na yan mo kay hindi nila pagtrafikan da nga why sang traffic enforcers. Kundi ka function ng traffic lights, kay kadamo sang salakyan gidi Action Alvin. Damo gito.
bisan diri action rek subong ya kung alin ikaw sa east portion going ka sa pabaybay abi nga dalan. Oo. Amo ning medyo malawig nga traffic action rek sa diri sa may west neck pa ang ikog medyo lawig. Unlike ya sang una nga pagpatuman ta nga nakaisik yung syudad, nakaisik yung probinsya, jutay gidya sa lakyan. Oo. Pero subong nakaisikyo kita, gisikyo ang probinsya, damo gid sa lakyan. Subong buting ganun kapakita action rex tamo pa wawards. Oh, damo gid eh. Damo Kung pa. wala man wawards ga pangitan ng ibang wawards mo. Oo, di subong ya kay damo mga salakyan kalabanan direction rex mga private vehicles ang ari diri tricycles mga PUVs and wala nang PUJ no. Pero may ari man diri action rex mga nagabiyahe mga tricycle nga ginausisa man sa mga kapulisan kadtuan tabi kung paano nila daway sila mag-usisa man sini kung diin pakadto kay sa piyak sini action rex kung halin ikaw sa probinsya dapat ginapatuman ang number coding ugaling kay ti subong lang taw Number action rex, coding pa ni? maambot kung number coding pa diri no kay sa probinsya action Alin rex sa nga ganing kwan daw ginapagustuhan naman lang ni nila. ginapagustuhan na lang gid man diri Tibisan sa ano no? kayo sa mga concern nga mga agencies ta Action Alvin sa mga tao ni galing kay hindi maintindihan sa mga tao ni kag di ta kay balo kay ang probinsya naka-GCQ kita yan naka-ICQ. Isa pa na action rex that is why amo na ang dugangan pa sa mga salakyan sa probinsya at subong action rex tungod sa init sa tiyempo subong nakasapatos manggani kita patyagan mo gid yang init ya sa imong mga tiilya ang much more ang mga pulis nga init na katama init pang sapatos init pang dalan so sa dugangan pag action rex so lantaw ko kagina kapangita manggani kita sa lugar diri silingko kay kainit sang ginatapakan ta subong tay mangita man tayo medyo puro pasilong tanay kay daw ka init gyud sang tiyempo ang subong sini ang ari kita diri na pahamtang sa area sa may east portion nga ang mga salakyan going naman pabaybay ti subong diri matyagan ko daw kay useless ang ICQ ang ginatawag di. Oo. Kay daw hindi naman ni tanan ICQ ni. Tani pamangkuton man sa mga kapulisan sa Bitaw, sa traffic abi sa TMU, kagaya sa BCPO, ano gid ang plastada kumbaga ginapatuman ang gining kung diri sa Bacolod ginapatuman ang number coding. Kung wala na gid man idagdag na lang ni sa ICQ magsali patay ka pinintensya niya ka saway ni sa mga motor sa mga drivers ta. Oo, amo ni action rex sa mga mo nagyapon butang-butangan man lang nagyapon ang Cristal da for essential products or nano da go man nagyapon. Oo, kagong mayad ang imong salakyan. Din mga gis man. Di yung saludo pa. Hindi ba saludo pa action rex. Yes sir, ma'am. Okay ba ma? Yes sir, go ahead sir. Good morning sir. Wait kita na. Actually, subong niya, mas maayo pa diri sa area naman sang kung halin ikaw bala sa diri sa may Hilado Action Rex. Mayad di kay moving ang mga salakyan diri jutay lang ang mga salakyan halin sa may shopping passing through sa area naman sa Hilado. Kay ini sa nasiling tanan mga pulis na gid ni Action Rex ang nagamanayar sining tiniyon. Tialin kay nada sa nga gada mga pulis manadang nagamaniobra na? Oo, may araman ang iyasang bitaw. Dito sa piyak na yaguro? Diri pakadto sa may merkado na yun. Nan. Kay bisan gani si Sero, pahuway lang sini siling ko bala kag Action Rex. So pagpangihi lang ang iya sining pahuway ni. Si Police Lieutenant Desierto, ate kamustahon ta. It seems si Lieutenant Desierto medyo masako subong, no? Pero mang istorbo ta kay Lieutenant Desierto sa sining tiniyon. Sir, kamusta? Seems malawig mo sa lakyan subong Lieutenant. Kamusta ang dalagan subong? May estimate mo pila subong ang mga company? May mga sarado pang portion sa dalan, sir? Sir? Sir, ngayong aga gali udto na. Para sa ginapamangkot. Bali diri sir ang may mga portions nga sarado sa may Hilado kag ang portion sa Hilado sa punta pagka Rizal. May portion diri nga hindi makaagi sir kag especially sa may BBB sa may Galo. So para sir kaagi man diri lang gid sa Tubangan sang Burgos Market ni Balao sa Galo. Amol man na sir ang ginabawalan ang tricycle, single kag
Ti ano yung mga salakyan nga iba na? Ang mga salakyan nga iban, sir. Pwede lang sir, mapas. Pwede sa Kalabay. Bisan hindi, Pero kuan? dapat kung mag-park na sa may parkingan, sa gina-avoid na lang sir ang double park there, oh. Oo, tapos sir. Wala. Pwede lang yung galing salakyan, Pero hindi pwede lang ya... salakyan da, sir, makasulod lang. Oo, pwede sir, pwede. Pero baka rekta, sir. Diretso ba, pwede? Pwede. Oo, ang pakadto lang dire sir, hindi. Ang pakadto dire sa Burgos. Oo. Nga tricycle lang kag single nga motor nang ginabawalan nila daw. Sir, tricycle kag motor lang nga ginabawalan. Oo, sir. Oo, walang ginabawalan. Bawal. Oo, sir. Ginabawal. Kay ang ila pag-park na kaysa sir, sila ang nagakos ng traffic. Parking na dagaling ila ginabantayan, hindi na COVID-19. May kaso na daguro. Oo, sakto, no? Dapat kakaso na gidmaning mga tricycle ni pwede da. Hindi kakaso ng checkpoint. Oo, sakto. Ang checkpoint ang kakason kay TY naman na gali na da. Tricycle man lang ginabantayan nila kag mga single nga motor da. Actually, pa man ko tabi kay sir, kay Sims nga damo, sir, kagina pa nin damo sa mga salakyan sa raw. Anong causes ni sir? Ginapatuman sir ang mga number coding ta sir or sa mga salakyan sir o kung wala na. Yes sir, sa aton diri sa checkpoint, ina-implement ta ginaya kung ano ang ginaputang sa ECQ. So partanan sir, may araman na sila may mga papel. Kung isa-isa sila gina-check naton. Hindi taman na sila mapunggan kung arigi man sila maglabay. Pero pag makay kami pasensya sila, magahulat lang sila kay gina-isa-isa ginamon. Kagay Sims kagina mo man sa kagina to lang sa igadya kay gina isa-isa nyo gid mo to kagina sir. Yes sir, oo. Ang ngayon lang kami pangabay nga pasensya lang gid sa mga pumuluyo nga nagalabay diri sa amon area kay gina-isa-isa tagid. So far kung kumpleto man lang sila, wala gid yung problema. Pero at least isa sir sa mga ginausisa ta ining mga queue pa sir and at the same time ang ilan sila mga papeles sir. So far sir, home quarantine pass. Inalantaw tagid ang number coding gid. Di ko nang kasulod sila sa number coding kag kumangkontanta sila kung anong ila din sila makadto. Pag nagabalit man sang ila reason. Wala problema. Pass gid sila sir. Di ka nagdamo na da sakyan, magkutabi si sir nga nagdamo na salakyan da. Hindi taman sir babala ko nga nagdamo pero siguro mga kinahanglanon nila guro nag-timing lang gid sa bunga adlaw man nga amo man sila nga maginuwa. Halin pa na kainas ang agada. Sir nagdungan man sila ati medyo tiis-tiis lang sila anay kung matuon sila sa traffic. Kagina mo man sir no? Yes sir. Oo, kagina mo man. Yes sir. Yes sir. Thank you sir. Thank you. Thank you sir. Thank you sir. Thank you. Sako pa sa action na Rex no kay Masig dito naman siya sa piyak naman kay siya mismo nag-man action na Rex sa sining dalagan sa trapiko diri sa area sang Burgos sa Hilado. Dapat kung ano ang ilang pagpatuman da kay naka-ECQ patamo kung number coding amo gina sa ipatuman da pabalik ko na nilang nga salakyan kung way man lang sang kuanan ano man nga. Oo. Do ordinaryo lang yan kung ako pang dulaon kung na lang checkpoint na. Nano kung kay batya ko. Walang tawa balaw do normal lang adlaw lang porte ka damo sang traffic na. Amo na action Rex bisan kami kagina ni action na ninyo nagambal kagina ba jeep na lang ang kulang para normal. Jeep na lang ang kulang para normal. Para normal gid. Kay may traffic man sa gihapon sa piyak sini kontani nga ara kita sa ECQ matawhay ang dalanon still sa piyak sini nagagwa action na Rex nga daw normal na mo sa lakyan again ang ginamuno ta hindi lang diri sa Burgos no. Hindi lang sa Burgos. Hindi lang ni sa Burgos ya. Bilog ning area posible gid. Kung lala pag action Rex kaginan labyan namon kaginan ni action ninyo. Sa may area sang Mandalagan Lakson Mandalagan. Asus rawig pag ito kaya ang traffic yang ikog yara na sa may lugar wala sa mga Madre to. Sa Carmelite? Sa may Carmelite. Amo na ang ikog pa lang. So makitaan mo na ya hindi lamang dire sa area sang Burgos Hilado kundi sa iban pagid sang nasiling ano man ang hepe sang Bacolod City Police Office kay daway ay mang katigab basta subong? Oo, no? Way siya katigab yan. Oo. May pa ko kabati sa iya. Ambot ko na ano yung plano yan sa iyang plungkuan da? Don't worry, Action Rex, because I have my public information officer. Amo lang na kumbot siya. Araman si... Kuha na, amigo ta?
Oh, araman siya Action Rex, Si no? Pico. Si Sir Pico, araman Araman siya. Oo. Di dapat once in a while, ang ato sininga city director, hindi man siya magsali ka panago lang das buho niya. Kundi gani, guwa-guwa man siya, kaglang tawo ng senaryo ni. Hindi na ni normal. Nan. Nga sa tubag patuman, tas ang isikyo sa unang simana nga daw katawhay man lang sa syudad. Sumong lang tawab laho. Naglinual. Oo, kung makitaan mo, ang pinakamatawhay nga dalan, Domingo lang gid mo kay... Di Domingo kayo naka-lockdown mo. Lockdown mo. Lunes siya. Luning. Marting, kagang Miyerkuling subong. Kunti subong daw, kuling-kuling na. Udto kaghapon. Grabing salakyan. May kanta na mo. Ano? Sa aga, ugto kaghapon ng traffic. Grabe. Grabe man ang kanta mo ba? Hindi hindi mamaangot sa kumpuso ba? Kaluluoy lang ng mga pulis na datod, bilad lang sila, kag road check lang, wala man sang pulos na. Kay lantawa balang entrance, ang exit, sang salakyan, perti kadamo. Kulang na lang di paserong salakyan, subong. Amo gani Action Rex, kulang na lang gid ang salakyan di pasahe. Di kaluluoy sa mga pulis tada nga nagbabad man na sila nga daw gininto lang nilang kaugalingon Manila. Nan, kagina gani Action Rex kung kita kagina kita ya sa medyo makapasilong ka kay init daan ang bugas ang simento. At lapakan mo pa si dugang pagid plus pang sapatos nga init man. How much more naka-boots pa o kung naka-combat shoes ang mga kapulisan? I think sobra pagid nga init nga ila sini nga napadyagan sa karon. Gani man tiya makulig gabilad ang mga traffic enforcers tang mga kapulisan ta dira gabilad sa init na ti patiksinta sa mumangyapon ang movement sa salakyan. Kag makuno na bisan sa gali si Lieutenant Tishierto, siya mismo ya galing kay lain gid Jackson Alvin mo ang mga drivers ang salakyan nga may kaya lain gid man pagtratar kontras mga tricycle kag sikad kag mga single nga motor mo. Kag usisaon pa lain kaya. Lain four wheels nga nagakanang-kanang mo, sir, ma'am, dinta sir. May saludo pa na. May saludo pa na. Pagslingad diri lang may baklo na, okay sir. Ti kung tricycle ka, dinta makadto. Hindi ka makadto to, anong kinanglan mo? Mabakal ka to, Amo na taning ginalantaw tada nga senaryo kag kunway na gidman dapat i-download tani, i-downgrade ta sa GCQ na lang. Amo na lang na kay way pulos ning klase kapag patuman tani naguyang lang tani sang tiyempo ni nga ginakabalakan ta nga base magduging. Way man taga nga magduging base lang. Amo lang na tani dapat minsindihan na sang gobyerno ta. Saksyon na Rex, no? Kaya at least kung lantaw nila sa ila sining Q-Pass bala, may araman na sa oras mo, kung anong oras pa kalabay. May ara na da, kag ang number coding gidya eh. Ara pag ini Action na Rex, ugali iti, ginalantaw man naton, kagina pa di, may ara, diriya kung number coding, ti at even, may ara man ad, may ara ano gani subong? Ano gani subong? Ang Miyerkules, ti ad number ta? Ad number? 135, 7 and 9. Ti kun may toda, ang tuya, lain na ng istorya. May for da, lain na ng istorya. Ti damo man, pero ang porya, butangan lang nila yung delivery. Kulang na lang da di pasayrong salakyan kag normal na tanga sitwasyon. Amo na lang gid Action Rex ang pinakakulang para kahit papano makabig mo normal na ang dalagan sang sitwasyon kung no back to normal ang Bacolod. So amo na nga sitwasyon diri sa area sang barangay o kung sa Hilado Action na Rex sa diin ang pila ka mga kauturan man naton karon sang nasilingtan na nga madamo sa gihapon ang nagalantaw Action na Rex, no? Sige, korekto lang Action Rex, no? Kung wala oras gali ang Q-Pass, no? Why na ya oras yan? Kung lang na ya, may coding lang na da. Number lang gali Action na Rex, no? Number coding. So, amo na Action na Rex, no? So, thank you gali, no? Thank you, Gid. So, amo nga sitwasyon diri sa area, medyo pasilong tanay ka daw kainit agad sa aton. Pasilong yan. Ay, kay tirahon tatuan na itong talisay to. No, itong talisay to? Talisay to Action na Rex. Ari diri sa akon nga gina sa video.
inausar ko lang kuan diri Action Rex ang pangalan sang tagreklamo sa Zone 14A sa siyudad sang Talisay. 18 sila nagareklamo matapos nga wala nakaangkon kung wala natagaan sang Social Amelioration Fund nagikan sa SAP-ABI. Sa diin ang isa diri nga nagtagreklamo ang nagareklamo against sa kay punong barangay Oliver sang Zone A Talisay sa diin sa aligasyon nga kuntani may mga nag-uli sang ila sini nga Social Amelioration Program pero sa ka-expect sila nga sila mismo matagaan ug galing natabo diri sunod diri sa taga-reklamo nga wala nahatag sa ila sa baylogin hatag Action Rex sa iban granting sunod diri sa aligasyon sa nga tagreklamo man nga ang iring Social Amelioration Program sunod siya nga dapat ihatag man sa mga labing kubos nga mas nagkakinahanglan sa piyak sini nga ang ini nga tagreklamo nga sunod siya pigado man siya wala man siya abi ubra apektado man sila tani natagaan man sila Action Rex no? Sinong tagreklamo ni? Ari di sa akon nga ginakon tadi nga live sa Action Rex langalang ta ka abre no ikuan ka lang Action Rex ang pangalan kay ari diri sa akon sa ang kodigo mo Okay na ng live ba? Yes, Action parang Rex. maggamit mo na ng may yara ka interview? Yes, Action Rex, no? May ara kitang interview man diri sa tag-reklamo. Pero ano tong ginareklamo, yagid di si Otsos la kabilog, nga waay sila makabaton sang ano to? Waay sila nakabaton Action Rex sang social... Amelioration? Action Rex, pero... tingin na no gunong rason. Isa sa mga rason sunod sa iya kay sunod diri sa nagareklamo nga sang gin pamangkot niya Action Rex ano ang rason nga wala sila natagaan sa piyak sini nga dani qualified man sila kay granting sunod sa nahibaluan sini nga tagreklamo nga naghatag sila Action Rex or rather may pila ka mga pumuluyo sa ila sini nga barangay sa barangay Zone 14-A nga nag-uli man no sang ila sini iyang kuan sang ila sini iyang Social Amelioration Program sa diin suno sa iya nga kuan Action Rex may nag-message pagid diri Action Alvin no grabe pagid yang traffic galito sa area sang Takuling Road bala sa pakadto magsaysay sila grabe traffic man di laban laman sila gaas kon diin makadto coding number lang hindi niya GCQ niya tapos driver's license gid kita mo invest ID lang ano ni siya man tiya mo na daw ay isang kuha na subong daway na ESQ ECQ gali no biko ESQ ilimno na yung ESQ Action Alvin sabi ba gani ginayuhuman ta lang ni ang kuan subong ang ila sining sitwasyon diri sa palibot sang syudad no Action Alvin Yes Action Rex no pangitatang reklamo man kagina ni Inday ang iya sining tingog sa diin suno diri sa iya anyway Action Rex aligasyon niya lamang ini nga wala gid siya nakabaton which is supposed to be kuntani nakabaton man siya sang mga ayuda gikan man sa ila sini nga barangay Action Rex no kay medyo lawig-lawig ni na konta lapit kada gali sa may barangay 19 no kay may report din nga may natumba kag napatayo Burgos Market gin lockdown ang barangay 19 ay doon ipa-check ko dabi Action Alvin kay lapit-lapit da sa imo ang barangay 19 Action Alvin copy copy on that Action Rex no subuhay lang na madugay Action Rex i-check lang kung tuod ni kay kung lockdown dang barangay 19 bla may nagpadala din mensayo yes ka panglakaton kita subong Action Rex. Hindi magpanglakaton kay basi kung makagat ka dasang subay. Tabok na balanay. Kay tabok na balanay Action Rex. Lapit ka lang dabi sa barangay 19 mo. Ang allegation Action Rex is may natumba.
Oo. Amo na, i-check ta kay sarado subong Action Rex ang dalan sa CB Ramos mo. Ang CB Ramos, sirado na? Oo, sarado subong ang dalan sang CB Ramos sa may... Tito bukas man na da? Oo, bukas man pero subong niya sarado ang dalan. Hindi ka nakasulod subong sa dalan sang CB Ramos. Oo. Ipamangkot kung wala may... Ti sa unhan mo da gamay dampya mo na dang gate na sang barangay 19 mo. Correct ko. Ari na di ang gate mismo sang barangay 19 sa may poste lapit namang kita Action Rex, no? Oo. Kay ipamangkot kung wala may natumba man diri kag napatay, no? Kag i-check tani kung ano ka matuod kay may mga pumuluyo diri man sa area kung nano ka matuod, no? Kung may aksidente da nga napatay napatay o natumbag ang napatay ang isa ka tawo da, hindi pagid man piho na pero ti amo nang initial nga report mo. Sulod Action Rex ka may gate man diri antes ka sulod. Pati may gamay diri nga gate, no? Ipamangkot man sa subong diri kay Manang. Pwede bantay, no? Pwede lang hindi ka sulod, ma'am. Pwede, no? Mangkot lang ko, be. Mangkot na, be, kay sino si Manang mo na? Manang, ma'am. Ang galang tagali Manang? Ligaya Calvo. Si Manang Ligaya. Anong da siya? Diri, Manang Ligaya, check ko lang, may natumba diri nga tao na pandi. Nasarado. Natumba? Wala man. Why man? Wala. Wala. Why? Ba sa piyak na side ni? Why Why man? Why ko, no? Ang Ligaya, Action Rex. Basi sa piyak na side na? Oo, sa piyak na side si Boss. Boss, doon sa piyak na side, may nahibalong ka to nga may natumba nga tao to. May napatay nga tao, pero waya sini nga positive ang iyakban, kundi cancer to yung kinamatyan niya. Dito to yung sa sulod, lockdown sila. Sa buong kami diya, akuan kami diya, napiktuhan man kami dire, kay bangod nga ang mga customer, hindi na magsulod, kay tungkol nga gisarado din nilang alagyan. Ang CB Ramos, sarado na. O, gisarado nilang alagyan. Ano nilang yung among kaimtangan dire, wala man sa supply yung gobyerno sa mga paghatag sa mo sa pagkaon dire. Tinga, ginlockdown sila kay tinapatay man lang tubla sa... Bangod ka kunabi, positibo, kunabi pa, pero wala pa nagwa ang resulta. Pero ano nakita ni initial dito yung matyan niya? Cancer, kaya ba to saya? Sa sulod to, mo tayo ginaklang anay. Kaya ang kabalo kang gamay nga istorya, ginapadako sa kadamaan. Action Rex, mo na, cancer, suno kay sir. Sir, ano galing ngalan ta, sir? Ayan Soto. Si Ayan Soto, Action Rex, no? Kaya mo nang problema sa barangay 19, subong kay gin-lockdown galida sila? Amo nang problema, kami gin-lockdown. Gin-lockdown lang sa portion sa Blay. Ang alagyan lang nila, nga hindi sila makagwa. Din sila gagi daw? At ulami diya. Dila sa sulod. May lalagyan pa to sa sulod. Oo, may lalagyan. Iya kami nawaon ng Yapon. Mainawaon Yapon. Sa may purok mainawaon, Action Rex. Dito na sa may atobang na Burgos? Oo, lapit na yan sa may basketball court. Oo. Dila lang, sa may basketball court, o sa gym, dila pa sulod. Action Rex. Pasulod pa, kaya rin kita sagwa, Action Rex. Kaya with respect man, kay may gate diri mo, iputangan nila sa baral nga tisang etik, mga pumuloy. Ano sa pumuloy, ano sa pwede kasulod, ano? Tuyo lang sang barangay 19, kag labi na gid ang imo nga number coding, nga pwede ka lang niya kasulod. Bisa na rin kita sagwa ko ang imo number coding, hindi bangod sa makasulod ka, hindi ka pwede kasulod. Di anong gin-lockdown subong daman nga areas man? Lockdown nga area da. Dila lampis ay purok minubaon sa may kilid, gamay nga lagyan na sa baligyan pagkaon na sa. Okay, baligyan pagkaon. Baligyan pagkaon na sa. Kay minamatyan, ate ilaya kuno-kuno, malanga positibo, kuno nga nag-COVID. Kung nag-COVID, ano yung lamid ng pamilya na lasmo. Okay, sige, si Sir Ayan, no? Sir Ayan, thank you, sir. Action na, Rex, mo to, balatian ang ginakamatyan. Pero tiway pa na piho, ya. Way pa na piho. Action Alvin, kung balatian o kung hindi. Ti ila man lang na pagkilala nga may balatian din ng tao, pero depende na sa diagnose ang ospital. Ano oras ng tabo? Lakat na si Sir, nagsulod na, si Sir Aya. Ato na sa sulod, Action Rex. Way da mga barangay officials na? Way di barangay officials. Anong ginsiradaan man ang dalan da sa may Burgos da nga lakturan? Kung ang dalan pagkabalan, ang dalan sa Burgos sa may CB Ramos bala to. CB Ramos? Oo, Kutubang Caltex. Amo na sang ginsiradaan? Oo. Tapos suway man sang makaagi to sa piyak, sarado man. Ay man to hindi ka man to kaagi sa piyak, sarado man. Di namagi ng pagkanto sila nas tunga-tunga sang CB Ramos? Tunga-tunga sang CB Ramos, may ari diri skinita, Action Rex nga gamay. Diri ka, amo ni mapiti diri ka agi.
Pero sa mayor nga dalan sa barangay 19, pwede ka to ya kasulod. Oo, pwede ka to kasulod. Pwede ka to kasulod action na Rex, no? Diri sa area. Actually, balik kita sa area, wala na si Ayan, no? To naging sa sulod para may baluan ta kung tani sa ano oras to natapo. Hindi ka to kasulod? Pwede man taguro ka sulod, no? Basta lang sa may din ang barangay hall sa barangay 19 now? Ang barangay hall sa barangay 19 to kagid sang basketball tungod sa pad sang gym. Action na Rex sa sulod. Tupad sang gym? Oo. Tilapit man ang dasimo? Lapit na lang di sa ako Action Rex, no? Sir. Pasulod ta. Away naman na siya diri. Kato ta sa may gym kung rektahon ta ni Action Rex sa may gym naman mismo, no? Oo. Sa may plaza nila? Yes, plaza nila. Umudang ginang pinakalugar nila mo, plaza nila Action Rex. Diri sa area sang barangay. Basi ko nara si Kapitan Malangda, si Kapitan ano ganitong interview mo nagligad? Si Kagawad to, pero si Kapitan. Si Kapitan, si Action Eden galito? Oo, si Action Eden to. Oo. Pero si Kapitan Ari naman kiteriya diri dampi sa may ila barangay hall. Sulod tabla kung ari man diri si si Kapitan, no? Ares Kapitan. May uto. Manyaga tabaw, sabi panyaga niya. Oo, ma'am, sa Action Radio. Ipamagot lang namon, ano kay may nagpalabot sa amon, may napatay kuno diri dampe. Sa kuan natumba o na, no? May ari di? May ari mamo wala. Si Kapitan? Si Kapitan din. Ay, atos balay nila ang tawgan lang. Tiyo, sige. Ara kay tawgan lang kuno nila si Kapitan Action Rex. Kay mga personnel sang ari. Okay daw, okay man na si Kap istorya. Why man na problema si Kap. Open na sa basta Action Radio eh. Basta Action Radio, si Kapitan, okay na dayon. Pangalan ganin ni Kapitan, sir? Ang pangalan ni Kapitan? Kim. Okay. Si Kim Piramo. Kim Si Piramo. Kapitan Kim Piramo. Wala to lang nato Action Rex. Kaya, pero ari lang ta skilled sang gym na mismo. Kaya ngayon sining barangay hall, ari na sa gym sang sining Action Rex, no? Aragid mismo sa gym ang ila kilid sang gym ang ila sining barangay hall. Galing kiti naglakat si Kapitan at least para mapasiguro nga Lapit lang daw si Kapaw? Lapit lang si Kap diri, ma'am. Ara lang sa unhan. Di okay, Ara lang gid sa unhan gali, no? Kambing na kuno, ma'am. Kaming na sikap ko, no? Kaming na sikap? Kaming na sikap, si Kapitan Peramo. Oo. Lapit lang man, ilang taon tanibi, kay may portion tari. At least to confirm lang ba action na Rex? Oo, kung dintong balay sang napatay, ang mga kwanda wala da kay Balo? Ang iban diri, may kabalo action na Rex mo. Pero ari naman kata sa may gym dampi, si Kapitan. Si Kapitan, si Kagawad, ari man di. Kagawad ano man? Kagawad. Kagawad ano? Kagawad. First name gani Kagawad? Ronde. Si Ronde Rosero. Rosero, si Kagawad. Sir, confirm nga mo, nitong kayo may mga report nga ginapalabot man sa amon, may napatay diri sa area. Actually, patay na gid man siya sa last week pagin na yan. Lagay na niya, So, Last week? last week pa na? mas nagligat pagin na yung mga semana. Nagligat na si Vana pala gali Action Rex? Diri pisa puro May nawaon. may nawaon. Sige. Puro sa puro may nawaon. Last week pa Action Rex napatay? Last week pa, hindi na subong? Last week pa. Nagligat pag semana, sir? Nagligat pagin na yung semana. Why na siya, Pero actually, pagkapatay na, cremate na siya yun. Kahit itugon man na siya dito sa ospital, i-cremate na lang yun ang napatay para... Kasano lang nilaging lockdown darang area? Kasano nyo rin naging lockdown ng area, sir? Pero actually, sang last 2 days na. Last 2 days Oo, last 2 days na. Pero ang lockdown, hindi man siya matawag ng lockdown. Kaya ini siya, kay may nagkadto man din nga doktor, pero for the security reasons siyang pumuluyo. Kaya actually, hindi man siya result nga siling nga COVID, no? So, masakit lang na siya. Pero galing para sa security siyang pumuluyo, kaya nagkadto man din ang may upod man din nga doktor. At least, base din swab test nila. So after the results ng swab test nila, kaya tigyo na batian kumanto sa doktor, nga 2 to 3 days. So di nakabot din ang result. So,
Pero kami nga pumuluyo, ko kampante nga wala mangit siya. Pero galing sa security sa pumuluyo sa subong pangadaan nga virus, pero dinahimo man na nila sa doktor para at least na ma-aware. Ginkremate Na-cremate na siya. Na-cremate na siya. Na-cremate na siya, action na. Saan na siya ginkremate, sir? Pagkapatay niya? Pagkapatayan na dayon, na-cremate na siya. Ito, napatay sa Friday. Pero sarado pa, sir, no? Sarado siya, kaya arada nga area ng lamisa. Hindi mo tangan na dahil lamisa. Kaya tinintugon man siyang doktor. Nga, butangan lang siya anay, ina nga area. Oo, so. Sang Friday, pasagali nagligal nga Friday? Sang nagligal lang siya nga Friday na patay, sir? Hindi, last week pagid siya. Last week pagid? Last week pagid, Action Rex. Last week pagid. Si Kagawad, kay Kagawad Rosero, Action Rex, no? Nga pahayag, last week kami ko gani kagina lang. Anyway, salamat gid, no? At isa, ari nagaling si Kapitan. Si Kapitan. Magutan lang si Kapitan kung ano dang sitwasyon sang barangay da, may lockdown da, tabo? Sige, si Kapitan Kap sa Action Radio, Sir, anong tabo, sir, kay sitwasyon din, kay may lockdown din sa mga area, particular, sir, sa may dalan sang Sibiramo, subong niya? May ngugto, Action Rex, may ngugto. May ngugto, Kap, may ngugto. Unas tanan ng ato ni hindi ni siya lockdown. Ang City Health nagkagto lang na ginadvisa ng pamilya na hindi lang sila na magwa. Kaya hindi man sila yander sa PUI, kaya ang pasyente nila na ang iloy nila napatay ng goiter cancer to yung kamatay. Ang inanadala na naging pangsira na iyan na siya sa BCPO. Tungod na ang aton public market naggutok na. Tungod sa mga private car bala. Oo, tiyang aton social distancing na gina-impose, wala na gidyaga why na hindi bala matigayon. That's why naging sira na nila. Tira lang na sila hasta manaog mabakal. Hindi na siya related sa clear ko lang hindi na siya related sa aton case sa isa kay nag-advise diya ang doktor sang City Health na siya mismo naghambal na hindi PUI. Tapos para masapos ng gitsundon tang protocol sang health authority just in case kung magwa man gid ang result, hindi na sila mabudlayan sa contact tracing nila. Okay. So at least naklaro ta, Action Rex. Pero ini nga dalan sa may Sibiramo, sir. Inayagin lang gid para sa mga hindi naman kalabay mga salakyan, Nang amo na siya ginsiragin na siya sa BCPO, sang Bacolod. Sang sano naging siradan? Para nagilang sa mga salakyan bla kay sang kahapon lang na siya ginsira kay ginsira na siya tungod sa salakyan do kamo mismo naka-observe mo kamo siguro nagdala lamo golfing salakyan Gani? Okay. Bisan sir dito dampi sa may Galo, sir, sarado man. Ang sa may Galo dire sa may Galo Mabini sira, dikto sa may Burgos Hilado, sira man na dire sira man. Tungod na sa sa ang aton bala market pare sa Libertad bala kundi ang Libertad na na nila yan na plastar na ang ini naman ang ginkuan nila kay ari naman din nagdala lamo. Para maplastar mga salakyan. Para maplastar kag maplastar gid sang tsakto ng mga clearance nila. Sige. Okay. Sige, Action Rex, si Kapitan Natales may dugang kay Claro. Okay na. Regards na kay Kapitan Yes, Action Rex, tunog man diri sa imong nga program mo. Ari kita sa balay mismo ni Kagawad. At least bisan paano si Kapitan may nang kakapoy sa pagpanghimanduay pag pinukaw mo na areglite dayon. Inaya si Kapitan Kim. Yan. So, amo ning sitwasyon diri rekta diri sa Barangay 19 with action ninyo bugina ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Action Alvin Graba upo dira kay aksyon ninyo bugina halin sa Burgos Hiladong corner. Padulong sa Barangay 19 ang ginpadulungan sa aton sininga patrol. Salamat gid sa kay Action Alvin Graba. Action no Radio Philippine Standard Time las 12:08 ng aton oras.
Kadtuan tanang mga balita sa aton sining mga action reporters. Sunahon tanang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Bacolod di patuman sa gyapon ang 14 days nga quarantine, mandatory quarantine, napisar nga ang gobyerno nasyonal ang nagsuhestyon sang home quarantine sa mga OFWs nga negatibo sa RT-PCR test. Kagiban pang mga balita upod kay Action Dale Salazar. Yari ang kaundan sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex sa ginsesyon ni Secretary Carlito Galvez Jr., ang Chief Implementer sa National Task Force Against COVID-19 sa tanan nga mga local government units sa Pilipinas nga kon mahimo ang tanan nga mga returning OFW sa Action Rex nga nagnegatibo na sa RT-PCR test nga na-stranded karon sa Metro Manila ang pwede na nga ma-home quarantine sa tion nga ma-repatriate na sila tagsa-tagsa ka mga probinsya o kon banwa o kon syudad Action Rex. Pero ang health protocol nga padayon nga igapatuman sang gobyerno sang syudad sang Bacolod nga bisan Action Rex nga nagnegatibo na sa RT-PCR test ining mga returning OFWs kinahanglan nila sa gihapon nga mag-undergo sa isa pagid ka RT-PCR test kag another 14-day nga mandatory quarantine sa tion nga mag-abot diri sa may syudad sang Bacolod. Ini ang pagklaro ni Bacolod City Councilor Israel Salanga ang nagapungko bilang chairman sang action team on returning OFWs Action Rexa. Sunod rin kay Salanga, nag-insist kag nanindugan si Mayor Bing Leonel Diaz sa gobyerno nasyonal nga mayara man sang kaugalingon nga health protocol nga dapat ipatuban ng LGU sang Bacolod Action Rexa. Ini para masiguro man ang seguridad sang tanan, ilabi na ang pamilya sang mga gin-repatriate. Sunod rin kay Salanga, wala pa sa karon sang latest nga schedule o kon next batch sa mga returning OFWs nga mag-abot rin sa mga syudad sa Bacolod. Bangon nagahulat man sila sang advice gikan sa regional kag national task force Action Rex regarding sa masunod nga schedule sa pagpuli sa mga returning OFWs. Pero ang pasiguro lang diri sang LGU sa Bacolod kag ni Salanga nga may gin-prepare ang syudad nga pension house o kon hotel para diri paidalom sa quarantine ang mga nagaabot nga OFWs kag ang expenses hindi pagbayaran sa LGU sa Bacolod kundi sang OWA nga National Government ka Office Action Rexa. Ginlansar man ni Salanga ang action team on returning OFWs o kon atro nga Facebook group para ang mga luyag bala ang wala pa naka-sign up naghatag sang intensyon nga luyag man nila nga magbalik sa probinsya diri sila pwede magpakig-angot Action Rexa. Amo ni siyang action team on returning OFWs nga o kon atro Facebook page kag para man may sang basihan o kon database ang syudad sa Bacolod kung sino pa ang dapat nga naka-schedule o nagpamutyag sang interesa nga luyag Manila nga mag-repatriate pabalik diri sa may Bacolod City. Subong nga semana supposedly may mga ginatos ka mga OFWs ang mag-abot diri sa Bacolod City. Pero sunod diri kay Councilor Salanga temporaryo nga gin-hold sang regional task force against COVID-19 ang scheduled nga repatriation samtang ginatalakay pa ang mga protocol angod sa repatriation process. Aring dugang nga pagpatag ni City Councilor Israel Salanga. Pag-abot nila dire sa city, ang requirement ni national is home quarantine. But nag-insist si Mayor Bing if possible ma-impose man tayo sa aton man diri ang mandatory nga 14-day quarantine gidaliwat Although si national nag-advise nga optional. Pwede madiretso lang sa ilabalay since negative naman sila dito example sa Manila and then home quarantine na lang sila. But ayo si Mayor Bing if pwede i-14-day quarantine gisal naton diri sa hotel or pension kag i-mandatory swab test naman liwat para safe ang aton mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod yung family mismo sa OFW. Sunak sa nabatian ang dugang statement ni City Councilor Israel Salanga. Ang COVID-19 update natin sa syudad sa Bacolod. So
subong adlaw Mayo 6 tag 2020 magatapos na ang lockdown no karon alas 11:59 sa area sang Purok Sabes, Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod matapos Action Rexa nga maga-end na gid ang 14 days lockdown umbisa nga ginpatuban matapos ang pagtaliwan sang 69 years old nga lalaki nga nag-negative or nag-positive rather sa COVID-19 pero ang tanan nga 24 ka mga persona nga may mga close contact sa iya lakip na diri ang siyam niya ka mga family members siyaman ka mga health workers nga nagtatap siya sa Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital agang anom ka mga community contacts tanan ini sila nag-negatibo sa RT-PCR test Action Rexa kung madumduman the other day masobra pa isa ka datos do ka mga pending nga resulta sang swab test ang ginahulat sang LGU sa Bacolod pero subong nga mga inadlaw or subong adlaw pinaka-latest nga report 86 na gid lamang Action Rex ang nabili no nga pending nga result dito sa Western Visayas Medical Center. Bali ang kakas nga lockdown subong ang Purok Sabes lang Action Dale? Correct, Action Rex. Purok Sabes karon alas 11:59. Ang dito ya sa dinto sa may Stefania Blato nagligad pa tong adlaw? Ligad tang adlaw Action Rex. Okay. Inlis naman to ang lockdown. Ang sa Purok Bayanihan, Barangay Banago, steady lang sa gihapon kay sa May 10. May 10 ang Barangay Banago. May 10 Action Rex mag-end ang ila sining lockdown sa Purok Mining Bayanihan. kakas na to karon ng kwan ini nga mga inuras guro kakas na to ang baral to sa may Purok Sabes to? Mga alas 11:59 Action Rex kay dapat 14 days gid mo ang lockdown since may COVID-19 positive ginagtaliwan sa sina nga area kag ining mga himata no ni patient 8 nga napatay was accepted sila Action Rex nga magbalik man sa Purok Sabes matapos negatibo sila sa COVID-19 infection. Sa Purok Bayanihan, may 10 pa no sa 22 ka mga close contact ni patient number 9 sa 22 dira 19 ang negative sa RT-PCR test kag may 3 ang pending sa may mga exposure no kay COVID-19 patient number 9 nga isa ka senior citizen nga babayi sa Purok Bayanihan. Stable lang yan sa nga kondisyon kag naka-facility quarantine Action Rex kag tamadang ginahulat sa karon ang magabot ang Mayo 10 kabay pa ining 3 nga pending mangi negatibo man sa COVID-19. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang CL777. Health is wealth mga ka-aksyon. Gani hindi magkalipat nga mag-inom sang CL777. Ang original nga herbal dietary supplement liquid. Ang CL777 ang himo sa banabang palaya mangosteen, mango leaves, pandan china, guava, kag honey. Importante nga panumdum sa publiko. Likawan, ang ginabaligya nga house to house sang peke nga CL nga nabutang sa mineral water okon sa lapad. Para sigurado ka garantisado magbiret sa bakal sang CL777 sa mga butika. Laking CL777, laging panalo. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Hall, Action Dale Salazar. Una sa balita ng aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale kaduanta si Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Mga tika-tika tatuan na iho sa Kapitolyo kung nanano ang senaryo. COVID-19 testing laboratory sa Silay Hospital. Tinguhaan ko nung nga maka-operate sa tion sang GCQ implementation. Meaning, kung nag-start na ang GCQ implementation, subong nga simana, kasi subong man nga simana, it's either buwas or biyernes or sabado o kung domingo. Basta within sining nga simana kuno nga maka-operate ang COVID-19 testing laboratory. Mas manami nga nasiling ko nga mayari dre nga laboratory center sang COVID-19 para nga mangin madasig bla ang patigayo naton sang testing sa mga ka-aksyon mga ka-aksyon, no? Yari ang report ni Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo kagiban pang mga balita. We have Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex sa ginatinguan subong kagana follow up sa masamisang interagency task force sang Negros Occidental ang talatapan sang research
Institute for Tropical Medicine kag Department of Health dito sa ila sa nga central office para nga mapadasig-dasig ang pag-aprobar sa sading ginahingyo nila accreditation o kon permit para nga magka-umpisa na bukas kag operar ing ginakabig una nga COVID-19 testing laboratory ipahamtang sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital sa Silay City Heritage Zone, Sudad Mansang Silay. Hambal ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, kaya Action Rex ang supplier na nga handa nga mag-supply sang mga gamit nga gamit sa sining lab test. Ugali ang problema, ining supplier ni nawad-an man stock dito sa Metro Manila. Pinatiguan nga makapangitay ni sila sang stock at sa iba naman nga preparasyon ang mga health personnel nga magaman sa sining lab test nakapaidalom na training dito sa probinsya sang Iloilo. Ang target nga samtang yara pa ang implementasyon sang General Community Quarantine o kon JCQ sa Bugos nga probinsya, maka-umpisa na operar kag maka-start naman sa pag-test ang ining lab center. Hindi na gani Action Rex mag-agi sa ginatawag nga rapid test mo. Diretso na sa RT-PCR. Amo nang target nila Action Rex para nga nanglit nga mag-positive or mag-negative gid man kabig na Action Rex nga pinala resulta unlike sa bahin sa rapid test. Kinahanglan pa na sang confirmatory test pagi man sa RT-PCR. Sa Bugos nga pungsod Pilipinas kuno bayara sang 23 na tanan kadamuon sa mga nahatagan sang accreditation nga COVID-19 testing laboratories nationwide. Katapusan dere ka 23 ang iya sang Singapore Diagnostic Incorporated. Ngari man dari sa pungsod sang Pilipinas, Singapore Diagnostic lang incorporated ang alan niya sini dari sa pungsod sang Pilipinas. Ang dari sa Region 6, ta amo nang ginapadalaan nato sa Masami Western Visayas Medical Center. Mas mayo-mayo na lang gani sa bahin sang Region 7 kay duha na yang ila sining laboratory center sa COVID-19 mo. Ang isa Vicente Soto Memorial Medical Center, ang isa Cebu TB Reference Laboratory. Magluwas sa sining COVID Lab Center dara sa Silay City, ginatinguan man ang sunurek sa mahingagaw man ang lab center dere sa may surat sa Bacolod nga ipahamta naman sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital plus ang organisasyon nga Philippine Red Cross may araman sa pagtinguha patukod man sa ilang sa kaugalingon nga COVID testing center. Yari sa Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II. The supplier that was supposed to deliver, though gin-check ang iyang stocks dito sa Manila, wala gid, but the province is still doing everything possible to meet the deadline kag matukod ta ang aton nga RT-PCR nga testing laboratory at the soonest time possible. We are also in the process of procuring tanan-tanan nga mga requirements nga ginpangayo sang RITM sa province para matigaan kita level 5 accreditation kag para makasigi na kita sang aton pang testing. So hopefully, as soon as our testing facilities are ready, mausar ta na ini. That is the protocol nga matapos siguro ang aton nga GCQ or even before during the GCQ, mag-operate na ang tanan nga testing laboratory, madasig ang pag-testing ta. Direkta na kita sa RT-PCR tests and kung mag-open na, for example, ang imo nga airport, kung mag-desider na sigo Bong Lacson nga open ng airport, open ng port, holding station lang kamuanay, saka isa ka tunga sang adlaw, pagwa sang results mo kag negative, guwa ka mo dayon.
hopefully we can deliver sa aton nga mga pumuluyo sang Negros, aton nga pinalangga mga Negrenses, ang ini nga biolab para kamutanan magkampante, no? Kag magtigaan sang real-time test results ang tanan nga nagakinahanglan naton i-testing. Ang record sa nga provincial IATF as of March 13 to May 5, nga expanded testing nga program nagapakita nga mayara sang 83 pa ka mga pending results ang ginaulat halin niya sa bahin sang Western Visayas Medical Center nga laboratory. Ang specimen kapukusan nga napadala na ActionRex nagalabot naman sa 374 sa diin 287 ang nag-negatibo. Ang kasulgikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hedubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Action Marlon, kadtuanta si Action Artay Hopon sa Special Assignments. Ini may kang tanan sa National Telecommunication Commission o kung NTC. Wala sang palabra di honor ang otsarangin decision. Sinibatok sa ABS-CBN, problema sa unemployment mas pa nagtaas suno sa labor leader sang probinsya. Yaring kaundan sa report ni Action Art Taghopon. Action Art. Magdugang sa listahan sa unemployment ang pag-shutdown na natabo sa ABS-CBN ini nga paglantaw sa Secretary General sa General Alliance of Workers Association o gawa diriya sa Negros Occidental nga si Mr. Winnie Sanso nga sunod sa iya magluwas nga hindi lang diri mabasulan ang miyembro sa Kongreso bangod sa kapaslawan o madugay lang pag-akto particular na sa House of Representatives sa nakapending karon nga renewal sa franchise ng ABS-CBN sila ang NTC ang nawadan man sa palabra di honor matapos nga santong nagligad nga mga hearings nagambal ang NTC sa kay Sancho nga ti maghatag sila sa consideration sa operation o kung magparayon ang operation sa ABS-CBN. Naudugang pa rin ni Sanson niya kung 11,000 ang kabirugan ng empleyado nga maapektuhan kanuloy dirikit hindi lang isa no kundi ang miyembro sang pamilya sa among nga empleyado ang apektado man sa tion nga maglawig ining sitwasyon. Sunod pa sa kaya Sanson nga tidako man ang papel kontani nga mabulig sa among nga istasyon sa paghatag sa information kapin pa karon nga tiempo nga mayaras ang krisis nga ginatubang sa pusod Pilipinas ang gintumod diamo ning COVID-19 kung tani wala lang ini matabo para man nga mabuligan noon na publiko sa kampanya kag paghatag informasyon parte sa problema sini nga pandemic. Yaring parayag ni Mr. Winnie Sanso. Ang pag-shutdown sa ABS-CBN as per ordered by the NTC is a form of labor oppression directed against the 11,000 workers of ABS-CBN. Kung i-multiply mo lang ni sa 5 abi sa ilang families, 55,000 people would be angry, no? Kay manti tungod na din sara na ang operation sa ABS-CBN. Now, it is very clear that the National Telecommunication Commission nag-renege siya sa iyang mga pronouncement during the March 10 2020 hearing, no? Ginlulled niya ang ABS-CBN to its promises of good faith assurances that it will issue a provisional authority. But then, the order is in complete reversal, no, of what it has promised. In other words, ang NTC wala naga-observe sang time-honored principle at nga ginatawag naton nga palabra de honor o kon ang ginatawag naton nga gentleman's agreement. And what is worse, NTC has usurped the power of Congress, no, to issue legislative franchises. Kung sa pinapayag ni Mr. Winnie Sanso, so nagaraon siya, nagkabay kuntani, hatagan ini sa karon sa pag-akto
sa House of Representative nga mo may dako nga papel para sa sining ginahulat kapag akto sa franchise sa ABS-CBN. Ang ka-aksyon aksyon at tayo hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignment sa Action Radio Philippine Standard Time. Last 12:28 na, 12:28 na mga ka-aksyon. Pag-relax sana'y makadali ha. Aryo gina-introduce ta sa inyo. Nami gid ni sa kay isa ka vitamin C ini. 26 milligrams man lang ni siya. Gapabaskog ni sa sang immune system ta mo. Amuning manami kung mabaskog ang immune system ta, layo kita sa anuman sininga balatian. No? Likawan ang lain pagid kay may nagabaligya ni house to house no? Sa mga piki nga produkto sang nagapakilala nga CL, hindi gid magpatiplang ha. Pilion tagid ang original nga CL Pito-Pito. Nabutang man na sa mineral plastic water plastic bottle. Ukon manami dre nga magdiretso bakal sa saligan ninyo nga butika o kon parmasya sang CL Pito-Pito kaya mo ni ang manami gid nga kampiyon gid nga pamares adlaw-adlaw kat nami gid ipares ang CL Pito-Pito kay ti laging panalo mo amo ning importante laging panalo ang CL Pito-Pito. Mabakal na ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Aksyon no Radio Philippine Standard Time last 12:29 aton oras sa mga kaaksyon ta Malakay Finance Corporation. Basi ko nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance Corporation sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay makadali mga kaaksyon sa aton sining nga mga obligasyon. May lang nga pag-monitor sa kay Mary Jane Saludares, kay Philip Isolat, may lang nga pag-monitor Philip Isolat, kay Gianre Sisyo, may lang nga pag-monitor kay Toto Aldrin Limaco sang Ninas Rose sa shopping, no? May lang nga pag-monitor Toto Aldrin Limaco kag kay Mrs. Yadra. Kay paring Ruel Lanawan si Roma, paring Ruel kag sa kay Commander-in-Chief yadaga monitor sila sa Isla Villamonte, no? Idilaos may lang pag-monitor dira sa Cane Town, Victoria, sa kay action dyan kag monitor kami ni Nanay Sabel. Okay. Romy Alconza, may lang pag-monitor sa chairman of the board naton sang OTTJ, may lang pag-monitor sa mga upod dia sa OTTJ kag sa lugar ko dia sa Banago kadamo sang nagapamati sa Action Radio, tunog pa na katama ang mga radyo. Amo gid na sang tirada na. Sige, may lang pagpamati da sa taga Banago, no? Kay Romy Alconza kag sa taga Banago team. Ayos sa all 5 de Nobyembre. Good noon, Action Rex. Always gid monitor ang pamilya Camatso, si Bunga, Udi, kag Herman, diri sa Barangay Hagimit, La Carlota. Ayos. Thank you so much, gid, no?
And kalakip man sa kay paring Philip Alonsagay kag Edwin Pinida on the line man. No? Salamat gid paring Philip Alonsagay kag Edwin Pinida. No? Jomaya Marquez linya kung damo man gid sa lakyan taga Bacolod kag wala gabayular ano problema dira ka nagsunod man sir o galing after isa ka bulan kag tunga sir na ubos man ila nga supply hindi na pwede matabuayhan sir. Gani man pero depende May tagabalos ang tinutuyo nila. Laarni Magat may lang pag-monitor and Ed Hilado good PM lang kay Earl Joy Javier Galieno Madaiton daw hindi lang isikyo gani man. Zangri Lopez mga tig-ulo ang taga okay. Mayo pa din sa Aklan, hindi dungol, kundi jisikyo na kami de. Di man guro sir, di man tanan amugid na kung kaisa. And hiling ni Jomaya Marquez daw Mayo pa Bacolod daw sa gaya pangitaan ka pa quarantine pass mabakal ka lang sang kinanglanon mo. Pero according sa Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz clarified yesterday that since the province has been under GCQ since May, everyone can go out to buy their basic necessities like foods, medicines, and visit the sick person in the family for as long as they don't hang out or go somewhere else. Maintain social distance and wear face mask when going out of the house. Dapat sok-sok gid face mask. Ano gid ang problema kung magsok-sok face mask? Hindi kayo magsali ka kay mo ya. May quarantine pass kay mo ya. Dapat sok-sok ka face mask. Sa kay Ramsky, good morning Action Rex. Damo pasaway nga big time sa Bacolod. John Paul, good EM damo export ang Bacolod kag taas pa pride ang Bacolod non. Ayos, Toto Martinez mayong udto, Action Rex. Number 46 Watching from Manila, Quezon City. Greet ko lang mga pamilya Lindayaw Martinez sa Sitio Hulugon, Barangay Carolan, Kabangkalan, no? Sa kay Toto Martinez ang panamyaw. Thank you so much gito. Salamat gid. And Jonathan Bats Fuentes, good noon Action Rex. Greet ko lang sa Asyenda Santa Ana si Jobay kag si Mrs. ko kag happy birthday sa akong pakaisa nga si Teresa Fuentes Riluta sang Barangay Kabog. Ayo, salamat gid ang panamyaw halin sa kay Jonathan Fuentes. And Eagle Eye, good PM lang, no? Eagle Eye. And Wilson Tejidor, good morning ma'am, sir. Good morning Wilson Tejidora. Leni Novera, may lang pag-monitor dira sa Purok Tangkong, 6th Street, Lacson, Action Rex. Thank you so much, good sa kay Leni Novera. And Alexander Pila, may lang pag-monitor sa pamilya Panso sa Handumanan, Barangay Kaliling, Kawayan, sila Isyong Bugoy Dako Mario. No? Alin sa kay Alexander Pila. Kay MG Lorca, may lang pag-monitor. MG Lorca, ang imo sining nga gina-query. Guro, hulat-hulaton talang ni mag-May 15. Kaya hindi pa taka kuwan isang biyahe Negros, Iloilo. Mga independe pa na sa May 15 Lapit naman lang, hulat-hulato na lang, no? Para siguro. Kay subungkon man kuton mo kuyang kung anong mabulig para makapuli sa Negros, di way gita Way gita mahimo sina, no? Kay ara kita nabtan sa lockdown kag ECQ. Kay Joms Rocky, mayong aga sa no pwede biyahe through land trip from Bacolod to Escalante, private car, no? Actually, pwede man ang kabiyahe lang trip pero depende na sa agyan ninyo. Kagang pabalik na kasi i-quarantine lang. Munang pinaka-mabudlay gid sa tanan. Pwede lang kagwa. Depende lang na sa discard, no?
Kag pwede lang sa inyo sining mga kuan pag pa ibalokon ano gid ang pwede gid, no? Sige, paring Mark Kagems Magbanwa dara sa Handumanan, good PM lang. Happy paniaga paring Mark. Kagay Ems Magbanwa. Paring tip-tip lirasan, no? Paring tip-tip para kada sa base center. Paring tip-tip lirasan kag MM lirasan, no? Good PM lang. Paring Renz kag Laya Campus dira sa Barangay Sumag, may lang pag-monitor, no? Kagay paring Elma Trafangco, kagay Mrs. siya dira sa Barangay Mansilingan, good PM lang. Paring Philip kag Tintin Rizaldo sa Barangay Alihis, good PM lang, no? Kagay paring Renly Marter, no? Dira sa Banwasang Valladolid. Kay paring Romo Pasaporteo, gamonitor man gamonitor man siya sa Barangay 17. Barangay 17 na paring Romo, no? Kamustang linuto ta? Okay na? Luto na? Ate, okay gida. Luto na ko, no? Kay Delisa Bingno, may lang pag-monitor. Delisa Bingno, no? Kagkasibong family sa Singkang Airport. Ayos, salamat kay Delisa Bingno. Kay Christian Canieso, may lang pag-monitor, no? Christian Canieso. Kay Josefina Locsin Hinirato and Ilitorio Ilitorio Parcon Dayon. Sige, taga Purok Santo Niño, Barangay Panukoy. Init maayo tanyag ulan, ano siya man, di ko kaya hangop, no? Basta halin sa kay Ilitorio Parcon Dayaw. Ani Raffles, may lang pag-monitor. Pa-shoot out lang ko, dira sa Okinawa, Japan. Kay Ani, Rob Raffles, no? Gabi Hipilga, may lang pag-monitor dira sa Barangay Tangog, Gabi Hipilga. And Christian Canieso, may lang pag-monitor down to Binalbagan. Ayos, Christian Canieso. Kay Jose Herson Lapinig Junio, may lang pag-monitor. Jose Herson Lapinig Junio. O sa kay Ferdinand Dungog, may lang pag-monitor dira sa Purok Isla, Barangay Villamonte. Kay Ferdinand Dungog, may lang pag-monitor, no? Kay Erjans Bucablo, may lang pag-monitor. Kay wala EBS Action Radio na lang pamatian. Erjans Bucablo. Ayos, thank you gid James Bucablo. James Bucablo. Kay Conrado Amante, sa Handumanan, may lang pag-monitor. Conrado Amante, no? Kay Martin Aliling from Imos, Cavite. Warlito ni siya, good PM lang. Kay Mike John Seva, dira sa Moises Padilla. Tamiyaw lang si Kimberly. Salamat gid Action Rex. Thank you so much gid Mike John Seva, no? Thank you so much gid. Ayos, sige, daligid lang. Karon naman ang iban, mahina ang kalaban. Matagtanay pila ka mga commercials. Standby action Alvin Graba, kag standby action Eric Magbanwa sa BCPO. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod
Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga
inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:49. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang CL77. CL77, laging panalo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. May lang nga pag-monitor dira sa Banwasang Isabela, sa pamilya Galero, sa Pulupandan kag Valladolid. And also kay Yang, Mary Hope, and Engineer Felix Villatora. Naga-monitor gid subong nga udto sa aton sining nga pagpangalagad. Thank you so much ang panamya hulin sa kay Ophelia Galero Arce, no? Ayos, sige. Kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office kay Criminal Investigation and Detection Group sa Negros Occidental maga-investigar man mayangot sa isyo sang SAP kundi ang CIDG Bacolod na conduct man sang investigation ang criminal investigation ang CIDG Negros ang conduct man sang investigation parte sa isyo sang SAP. Yari ang balita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Light Deacon mismo diri sa opisina sa Criminal Investigation and Detection Group sa Negros Occidental sa probinsya sa Diin. Subong sini Aksyon Rex upod naton ang tagpamuno mismo sa CIDG sa Negros Occidental, Lieutenant Colonel Anthony Gantang. And siya mismo ang tagpamuno nga suno sa iya handa ang ila sini nga opisina
ang ila sini nga ahensya nga magbaton sang mga reklamo kag handa ang ila sini nga opisina nga mag-entertain abe sa mga reklamo kag maga-imbestigar base sa mga reklamo sa mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod. Like subong sa aton sini nga Facebook si Lieutenant Colonel Anthony Gantang. Sir, like kayo ngayon sa Action Radio Bacolod, Action Rex Cantong. Sir, ano po ba ang preparation ng CIDG in relation po sa pagtanggap ng mga reklamo for investigation in relation po sa staff po? Magandang hapon po, Action Alvin at Action Rex. Good afternoon, sir. Ang CIDG po bilang investigating unit ng PNP ay lagi naman po kaming ready kung sa bibigay po sa amin tasking na meron pong imbestigahan. Specifically, kung dito po sa related sa mga COVID cases, at po sa may pinagutos po ng ating DILG, Secretary Anyo, ng PNP, CIDG, ay mag-conduct ng investigation o magkakaroon po ng complaint dito sa amin regarding po sa mga distribution ng social amelioration program. So, entertain po natin yan, imbestigahan natin kung makakita po tayo ng mga paglabag o may mga patasilan na labag, papalan po natin ng kaso. Oo. Sa ano po ba yung kaso nila na if in case po yung isang barangay official, are you referring to barangay officials and other officials po from the city? Hindi lang po specific sa barangay official. Pwede din po sa mga LGU, sa mayor, mga elected officers, at sa mga public officers po natin. Oo. Ano po bang kaso nila? If in case, Gidman, na i-found out na mukhang mayroon yatang kamalamahan ginawa? Depende po yan doon sa mga circumstances na ibibigay sa atin base doon sa complaint ng mga complainant. May mga ibibigay sila ng mga sitwasyon o mga ipo-point out nila na alam nilang mali. Pag-aaralan po natin ayon po sa batas natin. Unang-una po, dahil may batas na inilabas, o may po doon sa COVID natin, yung po yung tinatawag na Republic Act 1146-9, yung po yung bayanihan to the Act as one law. Kaya po yung bayanihan Act. Meron din po tayo, tingnan din natin, baka pwede sila pumasok doon sa may Republic Act 3019, yung anti-graft and corrupt practices sa public official. Pwede rin po sa Republic Act 6713, yung pong Code of Conduct of Public Officers. Merong halimbawa po meron silang dinaya ng mga dokumento, pwede rin po natin ipasok dito sa Article 171, yung public falsification of by public officer. Okay. Yan po yung mga batas. Hindi po limited yan. Kung mga posible, pwede po natin pagkabasihan ng mga ikakaso po natin. Depende po sa circumstances na ibibigay ko ng mga complainant. Pero subong sini Action Alvin, may nabato na dahil sir dira nga complaints? Sir, sa ngayon po ba, meron na kayong natanggap ng mga complaints po from other barangays sa probinsya ko? So far, wala pa. Kaya nakipag-ugnayan din kami sa counterpart namin sa Negros-Occidental Police Provincial Office. At tulog po namin sila. Tandem po kami, tutulong-tulong kami. Doon po sa mga local police unit. At the same time, doon din po sa BSWD, sa DILG. Kailangan po namin ng tulong nila. Hindi lang po talaga ito yung purely CIDG. Ito po ay magkakatulong din namin yung mga ibang units o ahensya ng gobyerno. May mandatos po ba ang National Office? Dami po. Ang secretary po ng DILG, Secretary Anyo, ay natasan po ang PNP. And then ang PNP naman po, specifically, ang CIDG. Okay. May panawagan po kayo sa ating mga kauturan, mga kapatid natin dito sa Negros, lalo-lalo na po yung medyo nadihado yata sa hindi yata nakatanggap ng mabuti at saka mukhang kulang yata yung natanggap nila, especially sa itong staff po. Maraming salamat po. At sa mga kababayan po natin dito sa Negros Occidental, nananawagan po kami dun po sa mga may complaint regarding po sa distribution ng social amelioration program or SAP.
Doon po sa alam nilang kumbaga dihado sila. Unang-una, dahil po sa marami yan eh. Alam po natin yan, maraming ang mga nagre-reklamo. Patuloy lang po nila sila makipag-ugnayan doon sa barangay para masagot yung katanungan nila. Kasi baka iba po dyan miscommunication, dapat may paliwanag sa kanila. Kung talagang hindi po sila kumbisado, hindi po sila kumbin sa paliwanag sa kanila, pwede rin po sila magtanong doon sa may DSWD, sa DILG, para magkaroon po ng kasagutan yung mga ibang katanungan nila. Doon po sa pagtatanong nila, kung talagang alam nila, meron pong batas na nalibag, talagang mali ang ginawa ng kapitan, kagawad, o kung sino naman pong public official. Welcome po sila dito sa atin, sa CIDG, ganoon din po sa ibang police station, police provincial office ng Ano pong number kung if in case po, pwede kayong tawagan, pwede po silang maka-text or ano po bang number ninyo, sir, na pwede po if maparating sa inyo yung kanilang problema? Yung number po kami, 034-709-1481. Di ba, sir? 034-709-1481. Pwede rin po sa inyo, pamamagitan nyo, ma-assist pa punta po sila papunta sa amin. Gano'n. Ang address, rather, ang number Action Rex, no? Globe ni siya, 709-1481. Pero 034 dial ka na yung 034 kung halig ka sa gwa. Rekta na ni sa ila sining opisina Action Rex, no? Not unless may dugang ka ipamangkot kay Okay na, bali, ang importante lang dang sa mga listening public sa probinsya, kung may Bacolod nga magsulod sila, i-refer man na nila siguro sa Bacolod nga counterpart nila. Oo. Sir, kung meron kayong Bacolod po, refer nyo naman po sa counterpart nyo po sa Bacolod. I-refer po namin sila sa mga other 20 units, particularly sa CIDG Bacolod. Sige. Si Action Rex, no? Si Police Lieutenant Colonel Anthony Gantang. Sir, thank you po. Yes, Action Rex, rekta diri sa Negros Occidental Police Provincial Office with Action Nino Bugina, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Action Alvin Graba, balita gikan dra sa Negros Occidental Provincial Police Office sa talatapan sang CIDG Negros Occidental, mga ka-aksyon, no? Aradra si Action Alvin Graba upod ang hepe mismo sang CIDG, no? Sige, kantuan tanang balita sa Bacolod City Government Center, si Action Eric Magbanwa on standby na sa sining mga inora, sining may kang tanan sa BCPO City Mobile Group o kun MPJ, may yara sang 32 ka mga nadakpan pasaway sa dalan nga mga tricycle kag motorcycle driver. Ay, perti. Galing ito nagapasaway man nga akong sining komunikasyon, gatiyog-tiyog pa siya, no? We have Action Eric Magbanwa sa BCPO, rektaon ta lang. Action Eric? All right, Action Nagatiyog pa sa iya nga. Ati, babay, ilang kayo nagatiyog man, ari man, hindi magkalahab. Ati maintindihan man ko nagatiyog, gatiyog na gani. Gatiyog gani kalibutan, nang imo ba sa computer? Ayo, di purma. Hindi mo mabalaan, mapitik lang sa gulpi mo. Ang importante ko nagatiyog katubod. Oh, amo na importante ang tubod, no? Ang tubod. Oh, hindi na ta sa tiyog, sa tubod lang ta. Sa tubod lang ta, sa loron ta, no? Para ayo, di purma. Dili daw, sige ng tubod, gro, no? Sang kahapon una nga tubod, no? Kabay pa may masunod naman. Dugang-dugang ini sa COVID, no? Meron ito na? Ati, arat na gapon mo, nagkagit. Ayo, di purma. Naunag ko kapon mo. Pag text ni SM, why na damo, reklamo ah. Kaya mo na ganyan, bako sa imong silingko may silingko ba? Birahon na kikatulog pang pobreo.
Kakatulog ang mata, pero ang lunggad kababate. Gali ka, tingala. Oh, yeah. Gabugtaw ka na yun. Mutong ba ko si Busog to, mag-report ko bala. Hindi ko may mga kayuhan ko sa nga daw unexpected bala. Nga mag-abot sa imo, no? Hindi ka lang mag-aspirar bala. Alaban eh. Kaya kung mag-aspirar ko sa daw, nagatanga ka sa hangin. Alaban eh, daw kuwan ka sa hangin bala. Oo, nga daw, gatangla ka sa langit. Nga pa sa laga mga buang, no? Alaban. Ayun, di purma. Kaya nala inasang kainit. No? So, ito ka namin, kita kahapon daw na bulubugnawan kita, no? Sang tubod, no? So, may tani kung may tubod pag insubong mo? Hindi lang, lakakaon. Purma. Base ko tapos mula, wala na matubod, no? Alaban. Tapos mula naman, Base ko tulo-tulo tapos mula, no? Amo na tang tirada. Kinang lang nga i-maintain ta, no? Ro kwananay ang kutob sang ambot ko na tapos ng Sabto tagtaganay sa New Government Center, Subo may schedule. Oo. Ate ba siguro ang nagreklamo to basi makakuha na to. Base matamat na siguro. Matamat lang hindi man na magulpi ang Rex mo. Gani man. Sa kadamo pangadaan nga daw wala kakuha nga mga purok diri sa barangay. Sa syudad sa Bacolod, importante nga gatubod. Importante lang hindi ka mo magpasaway sa dalan. Ano ning kampanya sang City Mobile Group niyo? Isa rin sa mga police unit ka nagakampanya sa tunulan noon. Galing kita mo na siliblo mo na kaina. Nga ang influx sa salakyan kaina to, hindi kayo ba no? Gani man. Pagkadamo-damo nga naguluwa. Siguro, Rex, may mga arap na sila guro nga mga papilis, may purpose man na sila. Galing ka lang, no? Na timingan siguro. Nga muna sila kadamo. Galing, hindi pa na mabaso mga salakyan magwa. Basta importante, may mga arap na sila permanente nga mga papeles. Pag inadala, lang paglabas sa check-up points, pag pamangkot sa pulis, may pakita sila dayon. Kung sa ipakita, may jotik-utik lang Ate, bilo-bilo pangilay ka rin. Wala na mas pangilay. Ang pulis mo sa Rex. Sa tuod lang ko sa ito guro na lamang guro sang kakapoy bla. Kasi ka palang init man kung kisaman mo. Alaban eh. O ganun katig na dala ng labla sa pag-approach ka mayo lang bla. Ito mo kayo man nga basa sila sang ilang city director mo. Pag mag-approach ka sa tao ayuhon mo. Basi bla ko ng tao ka lokdo man kalibutan. Kung ikaw ka lokdo ka man kalibutan. Ati lokdo-loktong gwa ya. Lokdo-lokdo ti habuyan ay kamo sakit tinaga. Amo pa nangalina sa disgrasya, no? So mo na nga kung kaysa dito man mabaso yung influx sa silakyan at siguro ibang aksyon kasi kay nga gaban bla pamalaklon sa mga kinananon sa balay nila. Tigali kay astagid maghapon niyo dapat kung aga lang dapat aga lang pagkahapon way na bla galing kay asta maghapon bla. Kaya nga itong home quarantine pass number coding 4 AM to 10 PM. Oo, ang iban guro pangawat-kawat man guro ko na sa stasyon Laban hindi na naman nigar. May aragid man nga way nagasunod sa mando Pero pilang nahot man ang lagaling kay nagdamo gid subong mo. Tama bisilakyan na subong sa Bacolod kag sa probinsya din Giduga nga mapangadani mo silakyan 2 ka bilog man. Pila? 2 ka? Hindi mag-ako sa atong matagpalamati. Hindi amo. Kita gila na pero hindi ka pa mag-ako. Ate sige, okay. Ang isa mo tong inuba. Ang isa mo ng tresikat mo, hindi na pwede ka biyahe. Ang tresikat mo. Ayun, di purma. Doon sa mukan ko sang kapiyaw. Parking na to sa imong parkingan, siyempre tresikat mo ya. Okay. Isa ko sumugdang pan layak, sorry. Okay Mariels. Si Primo da magbanwa. Si Parimark. Monitor sila subong monitor sila. Huwag ni unta tanay na pre kaya lang sa balay. Dala ka lang sa balay, Primark. Ang problema ang mga rice nagkalaano ni man. Nagkaladugmo. Hindi sa makapa out of town. Hindi sa ka-deliver. Oo. At di mapulo-punto ginaguruan ay Primo Mark. Kung Bacolod area guro pwede sa kalusot-lusot. Pwede na guro Kalusot-lusot ni sa? Basta importante may home quarantine pass ka lang. Importante ang home quarantine pass isa na sa mga makatag sa benepisyo nga makagwa ka sa Bacolod, makagagwa ka sa balay mo mong. Halimbawa, biti ko may importante nga delivery. Biti na pagkaon mo na Rex, kalanon sa tao, guro tagaan man na guro pabor sa aton nga mga
frontliners. Sa Di ba kita na? Ati, hapit na di primo, Ayo no? di purma. Silingkog Ang hamot-hamot, bla bla primo, nga bugas wala. Nabla hamot, paksara nga bugas, ano ganina? Amot? Hamot na nga bugas, wala nga may palatsina, no na? Kuha na. Nang... Hamot, sa pati namin, Gamot sa rice dito ng stocks. Huwag ka lang sudaan kung nasa baho, pero sang kanon. Busog ka na. Busog ka na, no? Kung may mga gulugin na mus ka da, abi. Abang may naglabay ka kwapa siya, kundi. Bati, huwag kita na. Si Inday Dorrel, no? Wow. Sexy. Ayo di purma. Yan nasa pagkalabay mo. Model. Model sang? Model sang hapon, no? Ayo di purma. O ano ito isa ka model? Ha? Si Action Edin. Ate, model mo na sa? Model siya sang duol, no? Ayo di purma. Duol sa nga naman. Ang mga ilimno, no? Abi ko model sa nga. Lamo na sa buong sa negosyo. May uga, may tosino, may isda. Oo, damo na sa subungan na nilang COVID. Subong naman damo sa sang negosyo, no? Ngay ka na COVID-19 o business-minded sa subong. Gani So, man. paundos hindi sila ni Action Dorwell, no? Oo, padamo-damo sila subong negosyo. Sige lang, sigiha lang ninyo. Si Action, ang gusto kayo may plano magnegosyo. Base kung lugod ng iya. Ayo di purma. Si paring kinalon sa galing yan, Jasmine Rice Pre. Jasmine? Muna sang nami na. Hamot? Hamot na. Oo, kaya sino kambal na? Jasmine si pare Philip alon sa gaya. Si Paringkin. Hamot na nga rice. Si Paringkin alon sa gay. Oo, way gid kami nakatilaw pre. Matyak ko, badugang pag hamot sila kung mapatilawan mo kami ni Action Rex mo. Ayo di purma. Siling ko gid. Oo, muna ka tirada, bla. Paringkin, ulwaslik mo to. Pag yom-yom kamo anay kay sali ka mo ka minukyo lang kag kinumoda sa puluyan nyo parte sa sapo hindi ka mo magkinumoda. Pila na nga Rex? Pila na lang? Ang? Siyam na lang kadlaw, Siyam na lang kadlaw Buwas, lapit na lang buwas. Walo na lang. Dali lang na. Dali na lang na. Wala, di ka muna uktas wala na. Ibori ba mga tao? Ugtasan nyo na. Ang problema na, basi mauna pa kamubla sa ginaugtasan nyo. Basi mauna pa mo patay sa COVID. Laban hindi ka mo salik ka ugtas. Kung may makaon na nga mulang nanay, bahala na dang mahal nga makaako da sila na. Ang ara-ara lang. Ang ara-ara lang. Oo, ako na wala lang. Oo, wala ka tagay. Ayo di purma. Wala tagay, no? Laban. Wala sa wala, no? Kasi mo na, Paringkin, konto hamot ng bugas. Ara ko no Ara ko no. Importante da. Galing kayang puntay, ha. Tito, wag na. Ayo di purma. Primo Mark. Mga bugas mo lang mga alib lang, pang buyi blada, bunano ka Ara manibo ka. na, nabuyan niya na gani. Pati naman mo sa hamot mo lang ang bugas, kito ka, sugil kisa solis mo, may mga hamot ka lang ang bugas mo. Turti na yan. May mga savings ka da. Hindi pagloglogi si paring Mark magbanwa kay... Uno sa liki, mandada prems. Magpanginit na sa bili niya ginang 5 kasako sa inyo. Ayo di purma. Kamasili sa nga prems sa mata-mata lang bayad, ha? Hindi ka na bala, pre. Mata-mata lang bayad, ha? Mata-mata lang bayad, prems, kayo kasakit mo kung 5 kasako nga bayad mo guting no? Gani, no? Ay, si Kwan? Ano? Si Kapchat kay si Kagawad, Jofre, do. Uwis lang pa batyan sa mo. Tungkaaw, Basi sako sila sa checkpoint nila. Basi ko na lumos na sa lumot. Ayo di purma. Basi na lumos ka mo Di da. sako sila guro sa checkpoint nila. Sa Robles. May ara sila check-up points. May mga check-up points sila mo. Sa Robles, ulo waslik punta ka mo. Waslik sang? Sang kinawala. Ayo di purma. Nano ni ang mobile force na At ano ni mga pulik ni Police Lieutenant Rondel Tapang, ang head sang mobile patrol group, o ko na MPG sa PCPO, kasi sinaman ni Kwisan nga randad di ka nagawalda-walda sa mga larano. Hindi na mo kigyapon pa sa mga Action Rex, no? Gani man. Mga e-bike, mga tricycle. E-bike, ano may mga kinasita, masila nga mga private vehicle, Action Rex, ha? Ato lang ni, pero may mga tricycle na kagsikad, subong ko panginyawat man. Di paningyawat man, Action Rex, iti pigado, nagitman mo. Kasi nga nga wala pa COVID, pigado, mas may COVID, ha? Pila na gani? Kamo na, March
April? May? May, Bao, daw lawig ng na. kabulan, sobrano? Iti, kung nang imo ginasandigan sa pangabuhi mo, kag kaon mo, biyahe sa tricycle, kag tricycle, iba eh. Gani, no? Lang Mo na alam mo ni sirigla nga. Brenda mo yung sikad kagang tricycle mo ni. Medyo kulba gamay, kay bidako kung tsampahon eh. Laban eh. Galing kita mo ni Bla, may mga nagkaladakpan nga. Ang kalabanan madakpan ni siyang aton nga mga taga-MPG, arin nagabiyahe sa mga mayor nga daranom, Laxorex, sa bahin sa mga dalan, Araneta. Ipurkol sa mga bulo barangay, kalang sa mga purok ka lang, may masita. Huwag man ah, kay gani sa nagyan ko na permi sa Villamonte, damo man da gabiyahe sikad, huwag man ah, basta sa lang sa kuwan sa within lang sa komunidad nila. Hindi ka na maglapaw sa highway. Hindi ka mag-highway ka tila, lain na yung istorya, no? Puno pa ningyawat ka mo, bisan paano. Ay, importante, pag dala ka mo tricycad, mayara ka mo nga home quarantine pass. Gani man. Ito yung mga tao nga nagapangdakop, dati kasi may gamay man nga konsiderasyon action rex mo. Di sa bahay ni Police Lieutenant Rontel Tapang, ang chief sang MPG, tiyan mo na, nga silingya, may mga arak yapon gid pasaway nga mga driver sa ato silinga dalano. Nyari si Tapang, saya silinga apilasyon sa ato silinga mga public commuters diri sa syudad sang Bacolod. Siguro na, we have 10 days to go na lang, no? So, mag-iusap na lang na kung hindi di pala, yung wala sa home quarantine at wala din sa fooding, so, kasi ang naman, no, ang ginagimos mga kapulisan na we're doing this for our six side sa community sa Bacolod City, so that, generally speaking, dapat siya kung hindi katanan, di ba, at direct. So lang, may mga needs tayo, that's why the government provided us with this city, unregulated ang paggawa natin maliban sa mga frontliners. So, sa tagagawa naman, no, outside Bacolod, tingnan lang nila kung sa Executive Order 31 ng Bacolod, sa general quarantine sila, tayo naka-enhance pa rin. Tingnan lang nila muna kung qualified sila na mag-stay. Kung nagtatrabaho sila sa Bacolod, they have to secure their ID. Sa frontliner, it's okay, you have to wear their office or their ID for proper identification. Kung nalagit niya, I'm sure pagpahuli, ibibitin din namin. Aksyon responso sa palayagan ni Police Lieutenant Rondel Tapang, ang chief sang Mobile Patrol Group sang Bacolod PNP. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Pagbaron ka report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, 1:14 ng aton oras. Sige, daligid lang mga kaaksyon na, standby anay kay matagtabla ka mga commercials. Balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system,
posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:19 aton oras, salangalang nata sa tiyempo sa sining mga inoras. No, langalang na kita. Sa aton sining nga pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig, buwas siguro. Kita ay kita, kita-kits kita mga kaaksyon. No? Saway ta malabutan, pabuasantan lang niya. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod na sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That way I can be close to Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!